Sa Good Vibes, libo-libo ang nagsaksi sa highlights ng 50th Dinagsa Festival sa siyudad ng Cadiz kahapon. Tribo bukad kaduhaan ang naging kampyon sa street dance competition. Yaring report ni Romeo Sobaldo. Ini ang winning performance ng Tribo Bukad Kaduhaan kag ginalakipan sa Barangay Burgos, Cadiz Viejo kag Kaduhaan. Sila naging kampyon sa Dinagsa Festival Street Dancing Competition kag nagbaton sila sang 200,000 pesos nga cash prize kag 1 milyon ka pesos nga worth sang mga proyekto. First runner-up naman ang Tribo Matinam Bitres. Kag second runner-up ang Tribo si Cablon 4. Sunod siya kay Mayor Salvador Bading Escalante sa Cadiz City. Bangod Golden Dinagsa Festival, imbis nga 1 ka semana, ginhimo nga 2 ka semana ang selebrasyon. Ginapaabot nga nalapawan pa sini nga tuig ang Kadamuon sang tawo nga nagpadulong sa syudad. Last year, base sa records ng PNP, 450,000 ang crowd estimate. Naglabot sa 25 million pesos ang gingastos ng syudad suno sa kay Escalante, pero ini ang nagdala naman sang 700 million pesos nga income sa mga negosyante sa sulod sang 2 ka semana. We expect isa ka 500, 700 million na ma-generate yun. That's the very proven na estimate. Nag-request pa ang alkalde sang 200 ka mga dugang nga series bus trips pa Cadiz para may masakyan ang mga bisita. Dugang pa niya, isa ka open city ang Cadiz. Tanan-tanan, gina-welcome nila, kag ginasiguro nila nga mahatag nila ang ginapaabot sa mga bisita nila ang mukon nga padayon nga ginadagsa sang tawo ang Dinagsa Festival.